just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:24. Badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Kaba, tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-26 ng adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan liwat kita nga magainop na tubtub kita sa tagna launa 15
sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues naluntaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta ang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, kabayon ta nga ox lang kita sining mga inoras. Kag sa mga kaaksyon taman sa probinsya, sa mga banwa kag syudad, sa mga kabarangayan kag kapurukan nga malabutan kag masagap sa aton sining signal sa sining mga inoras. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Kag kalakip man sa Oriental side, daw taas gitong kaso pa. Sige basta importante lang kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, pwede lang kapahimunong kung din kamo na pahamtang subong sining nga mga oras, kung ara kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan, kag kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan, kag wala hilang nga gawon subong adlaw, ipaiway lang ninyo anay, no? Kay kabudlay. Kag sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Rion Size, magapalayag ang inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtaran sa Negros Culture Hub pagbuksan na sa Bacolod sa Sabado, kag sunod-sunod nga paglubos ang COVID-19 active cases na record sa Negros Occidental. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtaran sa kaso sa developer sa ginatudlob lang beach resort dira sa Barangay Sumag River, gina-finalize pa suno sa Senro Bago. Gina-finalize pa kung ginakalaging pa. Ay, huugid. Kanami gid sang radar ninyo, no? Kung isip-isipon, sino maning hindi matingala sang sitwasyon dira, kung wala ninyo giniisyuhan sang nagakaigo nga papilis. Ay, puwerte. Di karon ang tagiya nga si Mr. Takulod ang nagatakilid iya subong bangod sa sining ginhimo nga pag-intra na sang Sandro dira sa nasambit nga beach resort, no? Ibaloon tana karon dugay-dugay ang update sini upod gi Aksyon na Dale Salazar. Samtang sa Bacolod City Government Center sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Senior citizens nga nakaagi preso sa kaso nga droga, nadakpan sang CDEO nga liwat sini nagbalik sa pagbaligya sang droga. Nami sigurong droga mo. Kag sa lokpong balita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa anay miyembro sang Philippine Army nakuhaan sang malapit tunga sa milyon ka pesos nga balor sang shabu. Ay, perti man, no? Way nasa himuon siguro. Ambot kung anong sitwasyon niya sini. Kag sa patrol nga balita, deliberasyon sang Regional Oversight Committee, wala na dayon subong nga adlaw. Samtang PDEA Director General Wilkins Villanueva magpakikita sa tanan nga city mayors subong man nga adlaw. Kag sa bahin naman sang out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib or sa bahin sang report ni Aksyon Art Tayhukon, tiskit sang PSA nga ginagamit para sa National ID System, registration sa Negros kag Bacolod, buhinan umpisa sa bulan sang Hunyo.
Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib sa Sagay City. Isang ka persona arestado sa buy-bust operation. Samtang duwaman ka mga drug personality na dakpan sa syudad sang Escalante. Sa area naman sang La Castellana sa Central Negros gabayin sa aton sining probinsya. Persona nga may standing warrant of arrest sa gindakop sang kapulisan angot sa kaso nga frustrated murder. Ay, huudog og tas ako Samtang sa balita nasyonal, mga kaaksyon, daw temprano pa makwaresma naman, no? Sa balita nasyonal, ginadusog nga Bayanihan 3, aprobado na sa ikaduwang pagbasa sa Kamara kag graduation sa Public Elementary School gintalana sa Hunyo 12 tubtob 16 kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan nilabi na sa Negros Occidental sa Region 6 sa syudad sa Bacolod. Aton hibaloon karon dugay-dugay sa report sa aton sining News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaaksyon tang nagpamati na sa sining odto, pag timo-timo na parang siguradong-sigurado solve na nga aton sining problema. Ayos, sige. Sa mga kaaksyon tang ayara sa Facebook Live, nga nagpamati na via Facebook page ang Aksyon no Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga kaaksyon via www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton, welcome na diri sa aton sining palatuntunan sa sining adlaw mga kaaksyon, no? Sige, dalig lang kayari ng first draw result sa sining adlaw sang Miyerkules, May 26, 2021. Matagtanay resulta sa unang draw sang Small Town Lottery sa sining mga tinion. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 20 kag 35, liwat 20 and 35. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon nga nagpamati na sa sining udto. Daligid lang, no? Kay pang tamyawon tani anay ho sa mga kaaksyon nga una nga nagpadala sang inyo sining mga mensahe. Kag nag-like, kag nag-share sa aton sining programa mga kaaksyon, no? Muning unahon tanay sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program. Kag ang mga greetings ninyo pagkarunan ta lang na maka-time kita mga kaaksyon, no? Daligid lang kay nagatiyog-tiyog siya, no? Sa kaya Missy Mungkal, may lang pagpamati, ginakamusta ka lang da ni Nanay Lokrin kag si Virgie Rojo da Destelia. Hindi ko kuan gini kon Estrella kon Destrelia, no? Sige, kay Missy Mungkal, no? And sa kay Humalumina, kay Noel Amar, may lang pagpamati, Bilin Salaw, Kennedy Pastidio, no? May lang pagpamati man, no? Daligid lang, no? Kay diri sa piyak nga bahin, lantawon ta diri, no? Sige, daligid lang sa kay Noel Amar, may lang pagpamati. Tamiyaw lang si kumpare
Sila ni Bowie and Bowie Jolingo, Rayboy Alonan, and my pamangkin. Pamangkin. Ang nipyo nga si Taboy Derla, no? Okay, Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga pagpamati, kag Jonel Ispugon, may lang nga pagpamati from Bataan Province. Okay. Sakay Goy Chan Elson GR Albao sang Phuket, China, Thailand, no? Phuket, Thailand, kag SN2, Jonard Ostanal, sang Philippine Coast Guard, Bacolod. Dalin sa kay Alex Montesa, ang pagpanamyaw. Kay JC Sapio, may lang nga pag-monitor. Jesse Sapio. Sige, dali lang kay Dritanay Sapia ko. Lantawon tanay kung makalusot kita dre, no? Kabudlay ning hindi makalusot ni sila. Kay Aldrin Siaga, gapadiwal siya, no? Kay Rodita ka Trinidad Croseta, kay Virgie Olpenda, Aileen Sales, Humalumina, kay Edgar Pilayo, and Rosmi Ratso Horo Dandan. Ay, pretty ha. Torco Jongko, may lang pagpamati at iya Kim Eriman, Suset Alunan, kag Jenny Matarong. Doon naman sa Piako, kay Irene Esperon, Tranilla, kay John Michael sa Ulong, Ray Lial, kay Genevieve Pahilanga, Era Kabansagan, Inventor Talurong, kay Rodora Syoko, kay Mike Tulidano, no? Kay Evon N, kay Edmar Kilitar, Franklin Tilio, and Noel Amar, and Bilin Salaw, kay General Ninwarba, paring Kinalon Sagay sa Tokyo, Japan. Jocelyn Libon Dispoho, Corey Bidaha, Jeffrey Nabisaga, no? George Gargasiran, Jonel Ispogon, April Banaag, Rochelle Evangelista, Janie Solgon, may lang pagpamati dra sa Dulid, no? Alex Montesa, Noy Erwin Gonzalez, kag Eleanor Regby Agravante. Sige, una pa lang ni nga batch ang aton sini nga mga talamyawo na. Karon dugay-dugay naman ang iban ho, mahinang kalaban ho. Dali gid lang ha, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagod
Padilla, inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:43 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan, no? Kay ang daligid lang ha kay ginapang lantaw tadi anay ho ang para klarong-klaro. Ay kabudlay, sige. Ang inyo sining mabatian nga balita karon dugay-dugay, pwede ba lang nga maghubin daligid lang, no? Pwede ba lang nga maghubin ang may edad na? Pwede. Kadtuan tarang balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa ginaduso belang bayanihan Trejo, aprobado na sa ikaduhang pagbasa sa Kamara kag graduation sa Public Elementary School. Gintalan na ini sa Hulyo 12 tubtob 16. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, nilabi na sa Western Visayas, sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors mayungod to. Yes, Action Rex mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita na gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Nakalusot na sa ikaduha nga pagbasa sang manubo nga panalgan sang Kongreso ang hagna nga Bayanihan 3. Pinaagi sa Viva Voce voting, nakalusot ang House Bill number 9411 o ang Bayanihan to Arise as One Act 3. Dako nga bahin sang pondo nga nagabalor sang 216 bilyones pesos ang magakadto ini para sa 2,000 pesos nga ayuda sa kada isa ka Filipino anuman ng iya estado sa kabuhi. Igahatag ini paagi sa installment o kon 1,000 ka pesos kada isa. Tuyo man sang hagna nga buligan ang mga households nga apektado
sang pandemya sa diin ang lugar sang mga ini ang yara na paidalom sa enhanced community quarantine pinaagi sa paghatag man sang one-time cash subsidy nga gikan 5,000 pesos tubtob 10,000 pesos. Ang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD ang ginmanduan nga magpanagtag sini sa idalom sang Bayanihan 3. Ang orihinal nga hagna ang nagakinahanglan sang 405.6 bilyones pesos pero sa ginaprubahan sang mga kongresista naganubo ini sa 401 bilyones pesos. Si House Speaker Lord Alan Velasco naman ang nagapanguna nga author sang MOIA nga hagna. Kag sa iban nga balita national nagpagwa na sang schedule ang Department of Education o DepEd para sa graduation kag moving up rights sang mga estudyante sa pungsod. So iya kay Education Secretary Leonor Briones mahimo magpatigayon sang end of school year rights ang mga yara sa kindergarten, grade 6, 10 kag 12 sa Hulyo 12 tubtob 16 ini matapos ang school year o kung school year end sa Hulyo 10. Suno kay Briones, Siya lang ganito, Action Doors? Hulyo 12 tubtob 16. Graduation na? Yes, Action Sa Rex. public elementary? Yes. Graduate na ko na Yes, wow. May, Kag sa may kinder. graduating ka, Action Rex. Wala. May lechon na naman Ako ya. Ay, kalay. Sige, Saan mo bukas ang klase? wala pa nabalaan. I think, doon mo na. August 16, doon mo bala na. Yes, kaya hambal na 2 weeks lang ko nang pahuway sa mga estudyante sa public Action Rex mo. So, wala pa man nabalaan kung saan magbukas, pero ang magsira klase sa Hulyo 10. Sunod pa kay Briones, yara naman sa desisyon sang mga pribado naman iyang eskwelahan ang pagpatigayon sang graduation rights base man sa ilang school calendars. Nakafocus ang theme sang graduation rights sa tuig 2021 sa strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Kag sa update kita sa COVID-19, ang cases subong sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 168,514,195. Ang nagkalamatay 3,499,434. Ang recoveries 150,017,648. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton yara na sa 1,188,672. Ang nagkalamatay 20,019 kag ang recoveries 1,120,452. Sa Negros Occidental COVID-19 update cumulative report from March 27, 2020 to May 25, 2021 ang cases sa bugos ng Negros Occidental nagdangat na sa 14,425, 86 ang nadugang kahapon. Ang recoveries 12,818 kag ang death toll 326. Out of 14,425, 1,281 ang aktibo nga kaso subong sa Negros Occidental. Sa Bacolod naman, 9,040 na ang cases dere, 69 ang nadugang kahapon. Ang recoveries 150 kahapon nadugang, nagdala sa kabilugan niya 7,685 kag ang death toll nagapabilin sa 245. Out of 9,040 cases, 1,109 ang aktibo subong diri sa syudad sang Bacolod. Sa bugos naman yung Western Visayas, 331 ang nadugang kahapon niya kaso nga nagdala ini sa kabilugan niya 43,940. Ang recoveries 569 nagdala sa 36,971 total recoveries kag ang death toll 19 nadugang kahapon nagdala sa kabilugan nga 1,074. Out of 43,940 confirmed cases sa Western Visayas, 5,881 dire ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Tabang kita una sa bis. Thank you! Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.52 ang aton oras, 11.52 mga kaaksyon. No? Ang report nga mga balita nasyonal nga gindulong ni Aksyon na Dorel Cabato, boylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang daligid lang aksyon na Alvin Graba, antes ang balita sa patrol, no? May ari kita diri nga interview subong udto. Ini may kang tanan, sir. May kang tanan sa sining vehicle owner's guide nami ini, no? For emission testing and motor vehicle inspection. Ini gina sa kalwan gid sang MBIC Bacolod, no? MBIC Bacolod, LTO Bacolod, kag Sematic Enterprises, no? Amo nang nami dira, no? Kay ini sila magapatigayon sang motor inspection, motor emission testing dira sa area sang reclamation. Ang MBIC ara dira ho kung magkadto ka mo papalapala. Ang unang bangga sa left side, amo na da, rekta na da, may ngalan man da, actually, Sematic Enterprises, MBIC Bacolod, no? Yan tong nakaligad nga Lunes, gin-take up naton about sa sining, kung ano bala ang ining MVIC para mahatagan lang pag-refresh sa paminsaron sa aton sining mga kaaksyon. Mangin kaupod ta sa gihapon si Mr. John Ayan Pistanio, parte sa sining MBIC or Sematic Enterprise, no? Ano liwat ang MBIC? Sir Ayan, good morning and welcome diri sa Action Radio. Good morning, Action Rex. O kag sa ato ng ating palamati. Ang MVIC is a Motor Vehicle Inspection Center. So katimbang kita sa LTO kag sa DOTR. So sa ilang nga tuyo nga matigayon ang Clean Air Act, road safety kag roadworthiness. So ang MVIC Bacolod ga-conduct sang emission testing kag full 70-point check-up sang inyong mga salakyan. Di ba lang may ara naman nga kitang emission dali lang, no? Sorry. Di ba lang mayara kitang emissionan nga gabulig sa LTO, sir, no? Para ma-implement ang Clean Air Act ng ginatawag. Ano gidang mabulig sang MVIC, sir? Yan, tuod na siya, Action Rex. Mayara kita mga emisyonan nga gabulig sa LTO. Pero kung makitaan ta sa dala, no, hindi ta ma-deny nga kadamo gyapon sa mga salakyan nga maglabay gani sa imo ang ila bugado pusit ang kaitungon bala. So dara pa lang ma-realize mo. Makayuhom ka lang kung kaisa mo. O gani. Grabe ka buga bala. O kasi ka do kilanlan ni Bululigan. Supposed to be ara na sila nga maubra para sa Clean Air Act. Pero, gani. Boy, di mo ko pagkakalabay sa imo, dogin make-upan ka dayon. Hindi na kinanglan mo make-up. Kamu do make-upan ka dayon sa itom la. Kaga, ang budlay sila, sir, kay maklo mo pa eh. Yes, yes. Maklo pa na sang tao. So, amuna siya. Even then, nung kilan lang gibuligan. So, amuna nga araman ng MVIC Bacolod para sina. Okay, ano niya ang road safety and road worthiness do bag-o lang niya? Amo ning bago nila nga moto, no? Nga gina-push gid. Okay. So ang roadworthiness, amo ni siyang kondisyon sang aton nga salakyan kung motor nga makabiyahe nga sa dalanon tang hilway sa Beria, no? So luwas man sa aksidente. So kung imo salakyan go do baldado ang brakes, hindi ka pundo sa sakto, why sa may mga signal lights. O ang imo nga suspicion kapag labay mo sa kon lubak-lubak kagahod do makasiling ka di
daw hindi roadworthy guro ang aton nga salakyan. So muna siya. With regards to road safety, amo na siya yung practice ang ginatudlo sang DOTR, sang LTO, kag even sang local government, no, kung paano mag-drive, paano maggamit sang aton nga dalanon nga luwas sa aksidente. So, kung tanong ta Action Rex, responsibilidad ni sang tanan, hindi lang iya sang LTO, DOTR, PTC, yung MVIC, pati diya sa mga tag-iya, sang salakyan, even sa riding public. Gani man. So, amo ni kung mag-cooperate ni tanan, matuman ni ang bagong tuyo nila. Ano gani liwat ang primary requirements for registration, sir, no, sa mga salakyan sa LTO? So sa new registrants o gaparehistro kay kadamo sang mga may salakyan nga mga bag-o, actually subong kag bag-o gid lang isulod nila mo sa LTO. So what is mandatory? Nagwa amo ning emission testing. Correct, isa na. Kag ang vehicle inspection. Nga you can do also sa LTO. Pero sa MVIC ara na natanan. Kompleto na daya sa MVIC. So isa mo lang kakadto to, mo brown na. Okay. So ang iban nga test recommendatory na lang. So hinali amo to siling wagina, way gaganang brakes mo. Pagkaagi mo to sa testing center naton, way kakapasar. Paso. Pero i-rehistro ka ng gyapon sang LTO. Imo na galing responsibilidad nga pakayuhon mo yung salakyan. Isa bagay, Action Rex, ikaw mong gagamit. Pamilya mo magaskay. So, amo ning imo shared responsibility. So, i-rehistro na nila, pero ubraw naman ang imo nga dapat nga share. Okay. May nagligad tong edisyon naton sang Monday na mensionar naton. Pila gani nga aton nga presyo sa emission kag full inspection, sir? Yes, again, ang aton nga light vehicles, 672 pesos lang. So, barato lang siya. Aton motorcycles is only 560 pesos. And ang aton nga jeep is 336 pesos. Yung kaso, nga nalagbong ka sa emission, kay requirement mo na emission, pwede ka free retest. Pero samtang ara kada pwede ka pungko-pungko, no? Do may lounge kita dira, no? Yes, Action Rex. Tawhay lang actually kag hindi gid man siling tama gid kagutok kag conveniente gid sa tanan, no? Yes, actually ina importante na nga bagay Action Rex. Damo mga tag-iya sang salakyan nga gapa-emission subong nga gapila gid. Gapila sila, mahulat pa sila sa aton nga mga emisyonan. So atong ipabalo Action Rex nga available yang MVIC. Ligwa, lapad ang aton nga parkingan. Makapahunay-hunay ka sa sulod. Pagugnaw ka, may libre nga kape. Correct na. Amo na importante mo. Kung wala man ka pangapi ka, bisa may dala ka nga soft drinks, okay man lang, sir, di ba? Pwede yapon. Gin-isa lang kunong emisyon sa MVIC. Smoke emission, dula ina eguro. Isa lang na sa. Yeah, that's still the same. Bali, ka lang makadto. Dal, umudang salakyan mo sa MVIC, tapos i-process na tanan, tapos go na sa LTO. Amo nang baling matabo sila. May bagong sistema ang LTO. Muna siyang LTMS. So, dira mismo sa site, tudloan ka namon kung paano ka mag-enroll sa ilan ng LTMS. Kay para kung maswito na nila, ma-enroll nila, lawas nila, pagkadto nila sa LTO, mabayad na lang sila ya. Bayad na lang sila. So, why na pila-pila? Na. So, amo na siya kasimple. Galing sa bong, jutay pa lang kabalo. Jutay pa lang eh. Kay actually, dua pa man lang ka edisyon taning nakapalayag kita dre sa Action Radio. Kag gamay ha, light vehicles 672, motorcycles is 560, ang jeep 336 lang, sir. Yes. Gamay importante arab la dayon pagwa na kag makapahuay-huay ka man dira sa sulod eh. Yes, kaya remind ko may promo kita gali. Anong promo ta, sir? Ato sa aton nga partner kita sa Cocogen Insurance. Kag willing sila yang among shoulders ang 1,000 ka vehicle inspections nga libre lang.
So ang offer nila, makuha lang kita sa iyang CTPL, na ato mismo dito. Tapos libre na yung aton nga test. So ang atong pumuloyo, ang 672 nila, sulod na nila sa bulsa. So, bakal pa nila kung ano kilanlano nila, naka-save gid sila. Okay. Salamat Action Rex, maayo na para isa na lang ka lugar, then LTO na gani man. Nami gina MBIC lang sir, no? Tawhay pa da ka lugar, kung nagadali ka or what man hapos lang na para sa ila, no? Tapos LTO ka na dayon. Thank you so much Sir George Gargasira ng aton sining nga isa sa mga tagplamati. Din gani makita ng MBIC Bacolod sir. Sa liwat, para arata sa Breadco Port 3 sa iSecure nga warehouse, number 20 to 21 so magsulod ka mo sa Breadco Port, may entrance fee na. Kung ka sa Breadco, bisan dito sa may barangay 1. May atong na to? Pero ang MBIC Bacolod, pila man lang bayad. pulo sa salakyan, piso sa motor. Pero ang MBIC Bacolod, iuli na namon sa inyo. Ibalik na sila. Once nga matapos aton nga transaction. So, kung nakasave ka sa 672 kagina, kung nagkuha ka insurance, save ka pa gid sa entrance. So, amo lang aton nga bulig sa pumuluyo. Sa dugang sa nga detalye, araman sa Facebook sir, no? Pwede mo nang i-search ang MBIC or MBIC Bacolod. Amo lang nang i-search nila sa Facebook. Pwede na sila ka talking da ka query or nano da may masabat man na da. Ako mismo masabat ikaw gyapon masabat da sir. Para klaro dire sa hanay. Why ka nagapangita extra? Joke lang na. Sa Facebook MBIC Bacolod, pwede ka mudra ka query kag palamangutanon. Sir, basi may ipalayag ka pa dugang sir? Amo na na. So, may pahabol, no? Opening kita sa grand opening, ribbon cutting, time blessing sa ini nga Friday. Sa Friday na Friday, that was May 28? 28. Friday na? Friday, May 28. May 28. Alas 11 sa aga. Okay, we're trying to invite man si Regional Director sa LTO. Tani makalusot sa galing kay may kwan sa Iloilo. Hasta diri sa aton wala biyahe pero depende man na sila. Kung di sila kalusot, tingabay pa nga makahatag sila video ano lang. Mga greetings da. Same man sa aton, di nga opisyalis sa syudad kag probinsya. Yes. Para isa na lang nanop ng pangitao nilman ara na nag-cater ang problema sa mga salakyan, importante ni subong mo. Basiga salig kay mo nga wala ka lisensya, way restrong salakyan mo ba o kabudlay gigatama pare Ruben sa LTO da. Kamusta no? Sige sir, thank you so much gid Sir Ayan Pistanyo. Salamat gid sa chief ko Action Rex. Sige, thank you so much sir, no? Si Mr. John Christian Pistanyo, no? Sang MVIC Bacolod. Salamat. Sa tapang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12 sa aton oras. Sige, kantuan tanay nga balita ni Aksyon Alvin Graba, masaylo kita na sa aton sining patrol, no? Ini may kang tanan sa sining deliberasyon sang Regional Oversight Committee. Wala na dayon subong adlaw ho. PDEA Director Wilkins Villanueva magapakikita sa tanan nga mga city mayors sa bug-os nga Western Visayas mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ibalahon tabing report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin.
Rex, gin-postpone temporaryo ang deliberations ang ika-27th ROC o Regional Oversight Committee sa Natalana Kuntani ang barangay drug clearing program karon nga adlaw dito sa syudad sang Iloilo. And gi-confirm ini aksyon na Rex ni Shay Tanalyon ang PDEA 6 Public Information Officer nga out of 24 no sa 24 kuntani ka mga barangay diri sa Western Visayas ang natala na kuntani nga ikapaidalom karon nga adlaw sa deliberation suro sa iya alang-alang gid bangod ang Iloilo yara sa MECQ. Ang Negros Occidental pilagan ni Action Alvin kag syudad sang Bacolod sa pila na sa 24. Sa 24 aksyon na Rex, 13 diri ang kandidato sa probinsya sang Negros Occidental. Ba do kandidatos pagka mayor ba? Kandidato. 13 ang kwan diri aksyon na Rex sa candidate for drug cleared barangay. Okay. Pero sa siyudad sa Bacolod so far sa karon aksyon Rex wala. Way pagid? Way pagid wala sa may nag-apply. Kaninit maninit wala sa may nag-apply aksyon na Rex. Pero makon mo na out of 24 sunod diri kay Tanalyon ang may pinakamandamo gid sa nag-apply sa Western Visayas o kung ang 13 sa Negros Occidental amo ni ang nag-apply action Rex for drug cleared barangay dugang pagidiri ano ning 13 ni mayara ka na? May nadumduman ko palang to action Rex si Palay na lang to kay may kopya ko to nagligad i-try taniwi ko sige ba makita mo man lang karon ang 13 ka mga barangays niyo apply for drug cleared barangays. Pero why pa na piho yung clear na sila? Why pa piho? I-deliberate pa na subong adlaw. I-deliberate kung tani karon nga adlaw. And it just so happen nga wala gid na dayon aksyon na Rex. Nga wala madayon now? Dumdum mo tong Iloilo sa karon na ginpaidalom sa... Di mo nakasuya online gani man. Huwag mo na ikakadto ya? Oo, galing kay ang desisyon aksyon na Rex sunod diri kay Tanalyon nga ginmas ginpakamaayo ni PDEA Region 6 Edgar Apalya nga i-postpone na lang sa July 2 sa maabot nga July 2. Dugay pa ba? July 2? Isa pa kasimana. Hindi June 2 siguro. Rather June 2 gali no? June 2 correction June 2 isa na lang ka semana after sini action Rex sa June 2 iga kuan ni sila i-deliberate na. I-deliberate na ni sila action na Rex. Diin sunod diri kay sunod diri kay Tanalyon nga lauman tani action na Rex sunod sa iya nga may isa pa sila ka semana para maka maimbestigaran ang iban nga mga barangay as to sa mga requirements nga ginakailangan pa especially ano to yung una yung declare to mga cleared barangays na na to sila? Ina action Rex ini mga na una o kondamlag pangaging cleared barangay suro sa kaya Tanalyon hindi buting ganun cleared na sila kag pag gusto na sila pagbalikan ina suro sa iya still iga paidalom sa assessment ang ining mga i-check na ba kung may sa mga barangays nga gindeklarar nga cleared barangays na kung may nagbalalik abi? I-check na ni Action Rex kay i-check na bi kay Tanalyon bi kung may pila ka barangay diri sa Bacolod kag Negros Occidental or Bugos nga Western Visayas nga nagbalik. I-check na ni saya Action na Rex kung pero ginabalikan gid man nila. Ginabalikan kay gina-validate kuno nila Action Rex gina-assess nila ang ining mga barangay nga damtag pagin deklarar nga drug cleared barangay. Ari Action na Rex ang pahayag ni Tanalyon. Schedule of deliberation sa June 2, 2021 for next week. Kaya ginconsiderar naton ang travel ban kag mga restrictions. However, aton ng mga barangay nga set for deliberation, ready naman sila and for actual deliberation naton for next week, naka-schedule naman kag we will push through with it. So subong at oversight committee deliberation naton, we have a total of 24 barangay applicants na inug-assess naton for drug clearing. And then from that sa aton drug clearing operation, also looking into
validating drug-cleared barangays or ang barangays naton nga may drug-cleared status na. Around 200 plus barangays ang gina-project naton nga ma-revalidate and hopefully ma-retain ang ilang status as drug-cleared or drug-free barangays. Diri sa amon sa Negros Occidental, I believe we have 13 barangays candidate for BDCP, ma'am. So yes, that's correct. No, both mostly it is from the province of Negros Occidental pirmi ang aton nga mga candidates, and ang priority subong sang aton oversight committee is to increase the number of our barangays from Negros nga ma-declare naton as drug cleared. So far, no, may mga issues and concerns pa kita nga ginatakol, specifically ang aton nga mga surrenderers and personalities nga nag-undergo sang rehabilitation and reformation programs. So, hopefully, no, ma-ayuyon nila ang ilang programa for productive citizens na bulig man ini nga dako sa ilang mga kanya-kanya nga mga barangays, because this is one of the requirements para ma-declare ang ilang barangay as drug free. Actionarex, kabahin gid lamang ini sa pahayag ni Shea Tanalyon Actionarex. Dumno to hambalya 200 Actionarex ang revalidate. That is in relation Actionarex. Nag-apply na sila? Naamo ning mga drug cleared barangay diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental nga masubra 200. Revalidate man sa gihapon ini Actionarex. Tay, kamusta? Si Shay? Oo. She's still beautiful. Regards lang da sa taga-Pidiya. Yes, Actionarex. Actionarex, magkod ka to kung ano nga mga barangay. Sa 27, tatala na nga 27th ROC, ang 27th ROC na yan. Pero diri sa aton 13. Anong kandidato? Sa 27th ROC, ang barangay Biyak nga Bato. La Castellana. La Castellana kag barangay dito sa may Kanlaon Dampi. Yes, Actionarex. Kag ang barangay Mosulog sa Banwasang La Castellana. Thank you gid kay Sir Gomez kapamati gid sa gali subong padalaan niya gid si Sir Gomez. Oo, ga-monitor ko na siya online. Okay. Good morning. Morning, sir. Good morning, sir. Bakit tada? Ano pa to? Ang barangay Makilignit sa Banwasang Isabela. Barangay Bukid-Bukid man. Ari pa gido sa Kawayan, Bukid naman. Ano na? Barangay Kamalandaan. Isa lang to sa dito ganing Makilignit to sa Isabela. Isa lang. Duwa sa dito ganing una mo? Magluwas diri sa Biak nga Bato. La Castellana, duwa sa La Castellana. Sir, isa sa Isabela, Isabela, isa man sa Kawayan. Isa sa Kawayan ng barangay ni? Barangay Kamalandaan. Bukid-Bukid man. Sa Kabangkalan may ara duha. Duwa sa Kabangkalan ng barangay ni? Barangay 8 kag Barangay Magbalyo. Ang Barangay 8 kuan na ni Bukid-Bukid? Barangay 8 city proper. Ang Magbalyo, medyo bukid-bukid Actionarex. Okay. Oo. Sa Sipalay, ang Barangay Maricalom kag Barangay San Jose. Sa Sipalay, while sa Kanlandog, ang Barangay Amayco. Murcia rather, no? Sa Amayco, Buenavista, Kanlandog sa Banwasang Murcia. Tatlo? Oo. Sa Northern Negros, isa lang, Ano lang? Ang Tuburan sa Banwasang Ibi Magalona? Oo, isa lang Actionarex. Isa lang. Oo. The rest dira kung nag-apply ka mo, subjected pa. Kagiga pa idalom ini i-validate on the part man sa on-site kuan siya sa on-site investigation sa mga katapos ng PDEA sa local Actionarex. Sige. At confirm niya Actionarex ni Shea Tanalyon kag subong man ni Sir Nicolas Gomez nga isa ka online via Zoom meeting ang pagkahimuon karon nga adlaw sa tunga diri sa City Mayor sa Bugos nga Pilipinas with PDEA Director General Wilkins Villanueva sa diin sunod diri kay Tanalyon nga lauman
nga igapresentar diri ni Villanueva kung ano na ang nalabutan sa kampanya sa PDEA kontra sa illegal nga droga, and that is in relation sa ila sining anti-criminality campaign on illegal drugs sa masubra 40,000 ka mga barangay sa bugos nga Pilipinas. May ara na Action Rex nga 29 o kung masubra 29,000 ang drug cleared barangay sa diindri sa aton. Sunod siya kay kumpiyansa man sa Action Rex sa Western Visayas. Kung paghahambalon man ng mga drug cleared barangay, dako na ang labutan sa Western Visayas kay out of 4,051 ka barangay sa Western Visayas, 3,368 ang drug cleared barangay. Therefore, suno sa iya, maayo man ining development report. Halimbawa, kung ini iga-report man halimbawa ni Director Villanueva sa mga mayors naton diri sa Western Visayas. A reaksyon na, Rex, ang liwat nga pagbalik ni Tanalyon. Dili naman niya sa aton, Sir Alvin, sa Western Visayas. Ongoing man ang updates naton dira as the data naton on a number of drug-cleared barangays, and as well as ang mga personalities na gina-inventory naton as to their status. Balaan out of 42,000 roughly nga barangays diri sa bugsong na Pilipinas, ara nakita sa I believe 29,000 cleared. However, diri sa Region 6, since nakita 83.13% out of 4,051 aton ka barangays diri, 3,368 na ang aton nga successfully declared as drug-cleared or drug-free unaffected barangays. So, hindi maulihi ang Region 6 dira, and hopefully, no, sa revalidation process naton, tanan ng barangays nga previously declared naton will all retain their status. So, Rex, ang kabahin gid lamang ini sa pahayag ni Shea Tanalyon. Report gikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Nasa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City or sa aton sining patrol, no? Way gid sa pitik to. Ginatamyaw lang gali sang 11th birthday, oh. Gat sa ulog sang iya ika-11 nga kadlawan si Allen Amerela. Bata ni Sir kag Ma'am Gary Amerela, no? Dira sa LCC. Happy 11th birthday sa iya subong adlaw kay Allen Amerela, no? Halin sa kay Papa Gary at kay Ma'am, no? Sige. Ayos, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:19. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba. Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 ang aton oras. Kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar, mapa City Hall tanay kaso batok sa developer sa ginatukod nga beach resort sa Barangay Sumag River. Gina-finalize pa suno sa Sendro Bago. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex, update kita sa complaint dira sa may Sumag River sa ginaligar nga mga aktibidad Action Rex sa ginatukod or develop na beach resort. So ginapaabot ka by Friday mag-file no sa nga formala
nga kaso action rex sa punong barangay Rodney Carmona upod man ang witness nga San Robago Chief si Engineer Jonathan Yel Herangaya batok sa developer dira sa may Sumag River sa ginatukod nga beach resort action rex no sa pagpangusisa naton kay San Robago Chief Herangaya nga gina-finalize sa action rex ining ila sining mga kag formala nga kaso sa legal officer sa pila ka porsyento na ganing nagotrabya na dang mga katungganda? Yes, action rex. Pila na ka porsyento? Pila na ka porsyento? Action din, lapad na da? Mga more or less action rex, ang nakita din natin sa document sa San Robago, yara sa 300 plus ka mga mangrove ang napangutod no lain-lain nga species sa mangrove dugay na daw sa obra subong lang sila nakakita di man ta magkasilingan daw mga bulag ni sila kay subong action rex wala pagid sang cease and desist order nga papanaog para bala mauntat dira no ang anuman nga aktibidad dira sa area action rex kay may nag-claim ining ginareklamo nga si Engineer Andres Bacolod nga private property kag siya iyan na da propiedad ang gintamdan sang mga mangroves na ambot lang kay may no trespassing action rex nga di niya na iyagin bakal nga malparahi iya amo na kung may mga hindi dito action rex iyan na lang naabi tanan Daxondale yan na lang nabi, tagol lang na siya tananda. nga mahalin pa na, portion na naging butangan niya, no trespassing, tanan lang, pamutangin na lang daw, ho? Para sigurado. Sino ni Sinjanet takulod niya, wala ko niya siya sila nga background, kag personality, kag... Napabatsagan ko, sobra pa sa kay Duterte, iya? Kaya nag-claim sa action rex nga kolo kompleto man ang sining mga papeles kag documents. Ini damo gining mga tingkoy matakulod ni action din mo ini nga hugada ni ang regional office ang dinar ni sali pa ni kapanago kung naga-co-op ning mga senro kag iban pa nga parts ang dinar ning nag-issue ni manimurong ginisla bro. Iya action rex kay sa mga hindi ni Sir Herangaya ang San Robago Chief maga-service sila or maga-patindog bilang testigo action rex bilang nila sa mga office wala iya kang naka-issue sa taikating permit no dira sa pagpang napasta sa mapaba 300 ka mga mangrove action rex na-interview man naton si punong barangay Rodney Carmona nga nagpili nga teko tinadura ang developer sa lugar amoy ni ang magapangatubang sa kaso criminal action rex nga ilay file sa regional trial court na wala pa may baluan kung diin nga branch action rex diri sa may syudad sa Bacolod kay so karon under review pa no ining draft sa sining kaso nga i-file by Friday. Ginmuno man kaina ni punong barangay Rodney Carmona nga karon sa hapon sa virtual session sa Sangguniang Panglungsod base mayroon sang motion dira si Councilor Carl Lopez ang chair sa Committee on Environment nga magahatag balas sang poder kay Bacolod ni Lionel Villa nga mag-issue sang cease and desist or action rex para mapauntat dira or anuman nga mga aktibidad sa tulod sang ginareklamo nga property bangod sa mga alleged violation. So karon hapon may dalawang panakon bala madayon ining motion nga cease and desist order kaya ang bansang punong barangay Carmona no nga wala man siya sang poder action rex nga magpauntat dira sa aktibidad kaga iya inig ginatugyan sa LGU sang Bacolod City. Lataw tayo na nung sa isang LGU sang Bacolod ni? Kay sabahin niya sang Committee on Environment Chair, Councilor Lopez, supportive siya kung may man sa mga legal action nga igapasaka batok sa developer action. Rekomendasyon sang Committee Chair sa City Council. Ting City Council, kung nakita nga may discrepancies, mapasang resolution, address sa alkalde to issue sang memorandum or nanuman ng issue sang alkalde parte sa pagpauntat sang construction.
Oo, just like the Action Rex na tabo dito sa may siyudad Santa Lisay, nga si Mayor Neil Lizares mismo ang nagpapanaog sang sulat kag communication nga muna nagamando no nga temporarily i-suspend dira or ano man dirang development. Ato yung dasig na lang to? Dasig lang, one day lang to Action Rex nga may mga environmentalist nga nagagual man, nagareklamo nga part siya sang protected area NNNP kag muna may mga development nga ginapatigayon. So karon nasa hapon may dala natin naman yung result sa Puerto Station sang City Council. Aring tingog, ano bago Chief Joan Nathaniel Herangaya. Si Barney Captain ang mag-file siguro sa case. Sang Monday, yung tumamo na tayo ng nag-draft ng complaint with supporting documents. So, yung pa-review yung pa to sa illegal officer. Kaya kung mag-file, upod mo kami na mag-file mo. Bali mo, pwede ka mo sa RTC. Okay, kaming witness, certification, wala kami 3 flat cutting permit. So, binahulat na mo ng finalization, tapos siguro may meeting mo kami dito kapitan before na mo i-file. Oo, pero wala pa na date sir. Hindi ko depende sa ila, kaya ito naman to, ulat na kami advice kung saan na mo i-file. Oo, kay Councilor Lopez, sa na concern, sir, kamusta ang gag-keep in touch man siya sa inyo? Nag-contact man, status. Pero kay yesterday, ang bala daw ang EMB daw nag-site inspection mo sa area. Actually, may separate man nga ang EMB kay ang sa Senro, concern lang kami sa illegal cutting or damaging of mangrove sa mesta. Hindi separate line mo na iyang law ang ilang implement gina-regulate. So, basi may harap man sila sa line man i-file. Action Rex na batiano ang dugang pagpahayag ni San Bago Chief Engineer Joanna Gaya. Ito ka nang sa ikang ang City Council regarding sa ginareklamo nga alleged illegal activity sa may Sumag River Action. Sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action dahil sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang kita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligi lang aksyon Marlon Hinovia, kag aksyon Artay Hupon, balikan ko lang dugay-dugay ang mga balita ninyo gikan sa inyo siniginamtangan. San bayanay kay matagtapila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:29 ang aton oras. Kadto ang tanay sa aksyon Artay Hopon ini may kang tanan sa tickets sang PSA nga ginagamit para sa National ID System registration sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod buhinan umpisa sa bulan sang Hunyo sa masunod nga bulan. Yaring kauntan sang report ni Action Art tay Hopon Action Art. Action Rex opisar nga iban lalo buhinan ining mga kits kag gadget nga ginagamit karon sa Philippine Statistics Office agon sa nagapadayon iyang registration sa National ID System ginapasiguro diri ni Sir Luis Gonzales nga magpadayon gihapon kag diri sa syudad sa Bacolod in particular masigi nila ang pagpamtang sa registration sa mga mall bisan tagdua lamang kamakinarya ang gamiton. Siling ni Sir Gonzales ang reason sini matapos nga nabaton niya ang instruction from National nga ang iban nga mga ginagamit nga mga makinang ginpadala diri sa aton sa Negros kag Bacolod ang gamiton manini o
ihatag sa iban nga mga probinsya kag syudad kay ang Bacolod City or ang Negros Occidental in particular nadala inimo sa mga provinces blaga una gid nga may ara iya sang agin patigayon nga registration, meaning ang Negros Occidental kabahin ini sa mga pioneer nga mga probinsya nga nalakip nga nagpatigayon sang registration nga may ara na gid sang biometrics. So siling ihatag man nga mga gadget nga nagamit, partikular sa biometrics, nga gamiton sang iban nga mga lugar nga magpatigayon man sang kasubong nga registration. Yaring tagpamulo sang PSA sa Negros Occidental, Luis Gonzales. Starting June, ma-reduce na siguro ang ato number of units but still ma-continue gid gyapon ang registration naton. Kita sa Negros Occidental na bilong kita sa first nga 32 provinces. Nag-start na isang registration biometric, no? Bali, ang 54 provinces sa bilog nga Pilipinas wala pa na sila naka-start isang data capture sa biometrics. Aton nga mga number of kits diri sa Negros maibanan na siya kay ihatag dito anay sa mga 54 provinces. Together man sang 32 provinces nga nauna pangbuhinan ang ilang mga kit, no? Pero may mabilin kita di sa aton nga still in operation sa bilog proportionate ko lang sa bilog man nga province ng Negros Occidental. Kada LGU may mabilin gid gyapon, masige gid siya gyapon. Bacolod tinguan ko siya nga bisan may tagduwa lang ka kit sa aton mga mall kag ang diri sa opisina namon mas ma-continue man nila. Ang personal sa isang palayag ni Mr. Luis Gonzales pamuno sang Philippine Statistics Agency sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang kaaksyon nyo, aksyon natin kupuno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iduhantang balita sa Kapitolyo Provincial, we have Aksyon Marlon Hinovilla. Ini may kangtalan sa Negros Culture Hub pagbuksan sa Bacolod sa Sabado kag sunod-sunod nga pagnubos ang COVID-19 active cases na record sa Negros Occidental. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Art Tayhopon, Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Aksyon Marlon. Pinatinguhan sa bang gobyerno provincial nga mapabangon amat-amat ang industriya sang turismo diri sa probinsya. Ang isa pagbalik promote sang mga tourist attractions. Kag isa diri ang paglansar ang pagbukas sa ginatawag nga Negros Culture Hub nga ining aktibidad ni ipatigayon sa maabot na nga Sabado, Mayo 29. Negros Culture Hub kay sa isa lang ka lugar pwede nang mabalaan sa nga taran nga mga bisita or turista kung diin nga mga lugar or mga tourist attractions ang maayo nga kaladtuan kag ining Negros Culture Hub kabahin diri ang bag-ong taratapan sa nga Provincial Tourism Office kag sa nga Mambukal Summer Resort. Kayining tourism kag Mambukal sang una ang ila sa nga talatapan na hamtang na dara sa may Provincial Capitol Building. Rogin saylo na ni sila kag gin isa sila dara sa sulod sang compound sa nga Provincial Capitol Lagoon and Park. Kapag naman sa unabla ang balay dara sa kilid sa sulod compound sang Lagoon, Negros Occidental Cooperative Bank dara sa una. So ginpasaylo na ng Cooperative Bank dara sa ilo ang Tourism Office. Sagwa sa sirang Tourism Office, may mga bangko na nakaгаlamisa ay pwede na makapangapi ang mga bisita. Ang tawag na Cafe Tulio. No? Cafe Tulio. Ang Cafe Tulio, mabukal kaga tourism, i-blessing ina sa mabot nga Sabado. Tuwalan niya? Cafe Tulio. Inang sa may North Drive da? North Drive. Correct sa ginsang sa corner bla. Okay. Sa corner ba da? North Capitol Road, amo na da?
North Capitol Road sa Cornerida. So una, bangko na mo, Negros Cooperative Bank na nga daw kin question pa ganito. Daw dito mayo Action Rex ang mga connections tubig kag kuryente. Gani. Ang pangitaan sila sang sa Ilohan ti subong Provincial Tourism Office kag Mambukal na rada. Kag sa sulod sang compound mismo, nami ang View Action Rex nagkalain-lain nga timplada sang kape, matilawan na da. Kag ang view ti siyempre ang lagon mabugnaw damo sang dalagko nga mga kahoy. Mayara sang pagtilaw sang templada sang kape nga matabo sa maabot nga Sabado sang aga alas 8:30 magasugod ang aktibidad. Sinong matilaw ni? Ang mga tambong sa sa aktibidad. Okay. Matilaw kag may ara sang gimmick nga gin plaster ato sa provincial government. Ang sinuman nga turista dapat may ara sang sundon nga walking tour sequence, no? Makompleto mo ning mga siyam or pulo ni sequence action Rex kalo kompletohon mo ni sa ulihi hatagan ka sang token sa nga provincial government. Nano ini nga sequence, una, ang sinuman nga bisita or turista, maparehistro sa Provincial Tourism Office. Ang ikaduwa nga himuon, kadto sa Mambukal Office, ma-check da sa mga tourist destination, tourist attraction. Ikatatlo, matilaw sila sa native delicacies, plus kape man ito sa may Capitolio. Pwede sila rason magka-selfie sa Capitol Building. Halin sa Capitol, pwede sila makakatodra sa Negros Forest Park Block. Mga endangered species, tapok lang nakadalan, pwede sila makapakaon sa sapat. Dasun, tagal sila token sa Association of Negros Producers, ANP. At pwede man sila magkalantaw sa short film dira sa may Negros Museum. Tapok pa rin sa Capitol Building ang Negros Museum mo. Dira sa tupad man sa Negros Forest Park. Pagkatapos, pwede sila makakadto dito sa Ayala, magkapapicture sa tubang sang Balitil, gada, inang lunok, nga kahoy. At pagkatapos, diretso sila sa may Palapala, dito sa man sila kaon, ang mga manami nga mga menu. Kompleto nila ni, inang sequence ni hatagan sila sang stamps, balik sila sa Provincial Tourism Office, hatagan sila sang token sang probinsya. Yan si Atty. Refrano Diaz, Provincial Administrator. Negros Culture Hub, no? So ang Negros Culture Hub gina-kumpleto naton package ang tanan tadi nga cultural heritage sites, tourist attraction sa diri sa Kapitolyo. On the 29th of May, that's Saturday, 8:30 masugod ang aton programa. We will start a complete package of program. So that's one way of promoting every institution here sa aton nga Kapitolyo. So every time we have a visitor, we have guests, we will ask them and invite them to do all of these things. Okay? So if you are available on the 29th, please come and visit. Opening man Japon 8:30. Opening man sang Arima sang aton nga ANP. Sa ilang nga bag-o nga showroom diri sa tupad sa Talarak. So integrated na tatanan diri ang aton nga culture hub, no? And if anybody who wants to know about Negros Occidental will have a glimpse of Negros Occidental going around these beautiful sites. Sa bahay naman sang kaso sa COVID-19, active cases sa Negros Occidental, good news, hindi bagod uway na sang triple digit. Single double digit na lang ang numero. Ang number 1 nagligad nga Talisay City, 113 pa to nagligad, subong 96 na lang ila sa nga kaso. Kinasundan sang San Carlos 94 na lang, ang Bago 78, ang Himamaylan 84, 81 ang Sagay City. Karat na lamang sa Masobra, 1,200 ang kapagusan nga mga active cases sa Negros Occidental. So pilaman kaadlaw nga sunod-sunod nagadubo ang kaso umpisa sang Mayo 23 hasta kahapon Mayo 25.
Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action, Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Balik na diri sa aton sining pag-pangalagad. Salamat kid Aksyon Marlon Hinovia sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ambot kung mapati ka mo karon kuno sa gabi kundi kuan siya ano ni nang may ano magtawag ni Aksyon Elmar man bulan ba lang nga magkuan ano gani ni magtawag ni the super blood moon lunar eclipse muna siya karon sa gabi amot ano oras ni may ara ka mo da orasan kung ano oras na ati preparar na ka mga daan daghan kuno damo kuno sang magbulagay karon sa gabi ambot ko mapati ka mo sina damo ko na mabulagay karon sa gabi bangod sang lunar eclipse mga ka-aksyon kay nagpagwa actually ang isa ka Australian astrologer pabutyag ni siya sa mag-asawang naghatag ni siya sang pangabiso sa mag-asawa na karon sa gabi ang super blood moon ang mag-trigger sang breakups. Grabe ba? Ambot kung katabo pa ni. Amo ni nga tiyempo, subong ma-break ka pa imuya. Wala na break nano nga mga break up. Ayo. Sige lantawon tani kay way pa kundi oras ko nano oras ni matabo ning super blood moon mga ka-aksyon, Tiyan mo ng isa sa mga warning karon asang isa ka Australian astrologer nga sa mag-asawa nga posible may pagbulagay, Karon nga matabo. Basi karon lang sa gabi pag sunod nga oras na nagtupray naman. Ayo. Kada mo gid yan, Sige, may tisian na iho ko lang balang imo sining lawas. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas ka balanse matuod ng mensahe wala sang hinadang pilihan pagdayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon
Sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan
peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo Balikan naton ang Aksyon Balita Banak Bulig Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa impunto nga aton oras. May lang nga pagpamati kay Sir Winston Goles, no? May lang nga pagpamati kay Liza Montecastro,
kay Alex Monteza and sa kay Inting Impidi Piloriana, no? May nga pagpamati. Into na iya sir, normal lang na iya ang super flatmon. Gani. Sige Diyos dado profonga, may lang nga pagpamati. Kay Hilin Gulmatico profonga dira sa London, no? May lang nga pagpamati. Ayos, sige. Daligid lang mga ka-aksyon kay tirahon tayo yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Anay miyembro sang Philippine Army nakuhaan sang kadamudamo maniba lapit to nga sa milyon ka pesos nga balor sang shabu. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, patong-patong nga mga kaso ang igapasaka batok diri kay o kung sa miyembro sa Philippine Army matapos na dakpan la 7 kagabi sa Baybasta operation sa Purok Sambag Barangay 6 na naman sa siyudad sa Kabankalan. Din ang subject diri kalala kay Rolly Dofeles, 52 anyos, residente sang amuman nga lugar pero dakpan mang niya sininga upod nga si Edmar Santa Ana, 38 anyos, sang Georgina Homes sa Barangay Biniquil sa siyudad sang Kabankalan. Sunod diri kaya Police Lieutenant Dennis Melgario, ang Deputy Chief of Police for Operations sa Kabankalan City Police Station. Ikaduha na ka best action Rex nga nadakpan ining si Dofeles kay February 2021 nadikdan gid lamang ang mga binulan. Una ini nga nadakpan paagi sa search warrant diin nakuha man diri saya sininga puloy-an ang 5 ka gramos ang suspected Cebu kag isa pagid ka armas luthang apang nakagawa ni siya sa Prison Action Rex matapos nga nagyapiyansa rason nga nakalabot man sa iktalupangon sa mga kapulisan so ginimo diri aksyon na Rex sa gin monitor sang mga kapulisan especially isang intelligence section sa Kabankalan, and then kagabi aksyon na action Rex pagi sa Baybasta operation sang grupo ni Melgario. Liwat ini nga dadakpan ining si Dofeles di nakuha sa iyaw kung na-recover sa mga kapulisan ang 7 ka plastic sachet sa suspected shabu that includes na ang bypass item more or less mga 60 grams ang kabugaton with dangerous drugs board value nga 408,000 pesos. Now nakuha man diri sa iya sininga paghinakop ang isa pa ka 357 revolver. While ang upod sininga si Edmar ang nakuhaan man sa 2 ka plastic sachet sang suspected shabu. So ang kaso aksyon na Rex patanan diri ka kaso iga pa sa sang Kabangkalan PNP batok diri kay Dofeles amuni ang violation sang section 5 section 11 kag section 12 sang RA 9165 plus ang violation man sang RA 10591 o illegal possession of firearms. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Melgario. Si Rolly Dofeles, member of Philippine Army. It seems si Rolly Dofeles, ikaduhan niya nag-advise na dakpan, sir. Yes, sir. Bali, sang February 23, na natin, ginaplayan sang search warrant. So, nakapag-plate, pagkuha, monitor namon, engage sa yapon sa pagbuligya sa illegal nga droga. Sir, ano mga recovery ta? Mga recovered natin sa atong subject, Rolly Dofeles, 1 itself transparent plastic sachet, muning aton nga bypass items further anong ka itself transparent plastic sachet nga further recovered naton sa iyang position, 1 folded aluminum foil with traces of suspected shabu, 1 unit 257 Aksyon na Rex kabayan gid lamang ini sang pahayag ni Police Lieutenant Melgarejo sa sa Manapla midakpan mas sa bypass operation sa barangay barangay Purisima Banwasang Manapla. Ang nadakpan diri si Regan Paul Javier, 40 anyos, taga Kintown Subdivision, barangay Purisima sa Banwasang Manapla. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Right. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga sa Nokpo, no? Sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta life extension vitamin D3 anay mga Balita una sa tamang serbisyo. Kantuan ta anay ang balita gikan sa Bacolod City Police Office sa kay aksyon Eric Magbanway di may kangtanan sa senior citizens nga nakaagi preso sa kaso nga droga na dakpan sang CDEO nga liwat sining nagbalik sa pagbaligya sang droga. We have aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, action. Oh yes, ha? Oh yes, gani. Oh yes, gani. Kay 5 tulog na lang. 5 tulog na lang, kag? 5 tulog na lang at nandun na ang makalawa nating yugtong life or kabuhi. Life is good. Sige, kay gabi hipilag, ay piliga, ay hipilga, kay gabi hipilga, dara sa San Lorenzo Home sa Barangay Tangob, may lang nga pagpamati, no? Dining San Lorenzo Home? Oh, wala ka totoo? Why? Parehas na Ayun, di purma. Silingkog daw, kay gabi pelga. May lang nga pagpamati, Ato na. Oo, gani man. Atong ginayabi sa hindi mo na San din lang na daw, dodra masas barangay 35 sa to. At kasi ko nag-change na sa residence Pero naman ang tao, level upan mo. Oo. Alin sa squatter pa kadto sa mansyon. Ayun, di Kasi si Rolly Pelga sa mansyon na nasa Gronatuon. Ay, nasa? Subdivision na mo. Subdivision na hindi. Ang buta, San Lorenzo ni Guro ay San Lorenzo. Ruiz na Guro, subdivision. Ba, siguro, subdivision Guro niya. Sa barangay Tangob da. May lang nga pagpapati sa mga kaingod yun da. May na pamati, totoo Rolly Pelga. Oo. Ato na. Wag kita da. Si Gabi ano yan Ha? Si Gabi ano yan Gabi Pelga? Oo. Kasi kung Bradya na basilain mo na tuturo Willie Pilga yan. Ti Pilga, ang dating ipilitos na Pilga, ti basi kung Bradya Parang Bla. no? Oo, Pilga mo. Ti wala kita da? Ti ko na ko apelido ko kanto, bisa deteklar kay kanto ka. Ayun, di purma. Hindi ang mo. Apelido mo. Recognize na yan, no? Gani kay Elisa Iligan, may lang nga pagpamati man daw Elisa Iligan. Ay, ibutan nyo kita ng address nyo para maturtulan naman ang Rex, no? Kay Junel Halurina, sa kay Mary Jane Saludares. Damo sila ba? Damo sila. Galing hindi ko na matatapan kay nagbisyo kay nading earth ko ho. Ay, okay. Mutungway ko ka great sa ila. Pasensya Okay, gid, bawi lang buwas Bawi ka lang buwas kay Oo. damo pa may natsimpo na. Gani man. Wala ka load, kay kaging permis sa mga balita Thank you gid. Ayun, di purma. Uli tayo, no? Si Toto Joseph Chowambot, kamusta sa sumundo? Siguro, Nano'y tsuraya? Dani Manuel ko Manuel Cobla. Nano'y tsura nila nga duwa man? Ayun, di purma. Taho na po. Mga tisoy? Iway na ko kakita sila nga duwa. Gani. Sila ka kay si General Alton Normandy sa Tacoling, pamati mo na sa ato, no? Dali na ito ko namang bukas ang iyang kapihan. Mga pito ko sa kapihan niya nga gwapo. Okay. May paman pa nga Balenciana, no? Balenciana daw mayo na. Oo, matik na yan. Well, swerte, pag puli mo, may bayabas ka pa, no? Ate God, thank you, Gid. Ang harvest ito sa bayabas, Nga organic, no?
Huwag ko Layo. nakatilaw mo sa organic na bayabas mo na tilawan ko lang mga kilid-kilid blaw. Okay. Timayong man na kay Bisaya. Oo, Bisaya. Namin na sa kaning Bisaya kay the best na sa. Tiway gito da. Ayun, di purma. Duway nakapabatsyag dugay na si sino? Si Kagawad Jofred? Jofred kag si Kapcha daw. Tawag pala si Kagawa, Jupre, bala ko naman gusto sa ako. Manong ba si wala man bala load daw, Oy, siya pa yung mawad-unload nga pangatagan ni na load. Sila lang ito, gilang bala. Ano yung tao? Oy, siya kapabatsyag sa akong. Sige lang Ano Das utak? hindi yan nakula balaw. Ano, tabla kayo, Dugal yung tawag sa siya. Ayun, di purma. Ano, ton gida. Ano, to lang nga nagtululuwan siya. Blanket, ano, to, di sa panawag sibo na yun. Rex, ano to, Rex? Ayun, Sige kabawin lang, niyo. pagkabuot na kusubong eh. Good. Si Rex actually nag-change na sa religion, no? Ayun, di purma. Ano rin senior citizens na Di pili ka lang, Rito Bado, sa Lawayon, Patingilan, Tiga Bagolo. Di ka na. Nablang, kung di ka pa mo nagtinigulang, ito ka pa mo yan nagbalik sa Pasaway. bisyo mo, nagkagawa ka na sa presuhan. Ano? Though hindi ka man, buta nga do, hindi sa kwan. Hindi Hindi siguro, kantos guro, nari sa sagwa. Oo, nami siguro magbalik-balik sa presuhan, no? Hindi ko ganda ni balik sa presuhan. Kaya, waswerte, hindi na siya kagawa kay i-cancel tong iya nga pre-bargaining agreement, to. Laban eh. Kaya nagkagawa ni sa actually sa kaso yaman nga drug sa pre-bargaining agreement. Kasi nga ni Police Lieutenant Edward Bolivar niya sir, abi ko kang namon mangin matino na siya sa pagbalik kapag gawa sa presuhan ng lesson learned bla. Pero tinamonitor nila ni Action Rex after 3 weeks ka monitoring ay tinagbalik si Lolo Ricardo del Castillo Jr. sa pabaligya sang Shabu dira sa may Poroking PCR Barangay 16 kiti dira gipatigayon ang bypass operation nga na-recover ang kapin sa 34,000 pesos nga bilis ang Shabu. Yari si Police Lieutenant Edward Bolivar ang Chief sa City Drug Enforcement Unit sa PCPO sa interview sa Action Radio. Na preso siya 2014. Mga 5 years man kuno siya sa kulungan, di siya manggapon nga kaso. Drugs manggapon. Suno siya, kung naka-plea bargain siya, this time hindi man siya pwede mag-plea bargain kay recidivism na. So automatic cut off na? Hindi na first time. Hindi na pwede na maka-avail plea bargaining kung doon ka na kapisis na gano'n. Kulong ka na previously. Balik naman? Oo. Mga pila na sir kasi mana, sir Bilas mo siya? 3, mga muna. Kapila yung siya sir kabisis, sige test by? Superwine na namon natin spy kay ang asset namon access man to sa iyang balay. May access man so may personal knowledge dito siya sa posing activities ning suspect. So why na kami naka-spy pa, diretso na ginaano na namon ang opportunity bala kay yara man may drugs man siya. Diretso na lang. Why man resistance sa party sir? Why man gid nga resistant. Pagwa igli, bligya gyapon. Oh, ning warning nga naman siya si ni Kagawad kasi Kagawad dito ng witness man. Ngambala naman sila nga stop na why gid diretso man gyapon. So ang barangay aware man niya muna ang mga activities nila. Sorry, si Police Lieutenant Edward Bolivar. Ano man lang siya buaw? Ginaduong. Namin na ginaduong kay Timo blang. Nang bilog-bilog pag lamunon lang tayo. Hindi na pagsuyupo na. Oo, tunlo na lang gulpi. Tunlo na lang gulpi. Ang walang rekomendasyon ta, pati plastic na tunla. Padunod-dunan na ng tubi. Para pagwa, plastic yapon. Ayun, namit din siguro, no? Kung di pa ka tigulang ka na vlog. Gani, pasaway pa. Si Papa si Danyo, si mo edad. Kadjutay na lang sang tinion nga ginahulatan. Gani, dapat nga mga lipay ka na kapag pag-o ka na. Oo. No? Hallelujah, no? Praise the Lord, no? Klalan magpag-o ka na. Ayun, di purma. O, sige na. Pwede kayo pasiminar ko sa kay Action Roger Gotip, no? Laban eh. Magpag-o siya, no? Sige, report kay sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action, Eric Magbarod report sa Bacolod. Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga kaksyon ta nga tinagantos ang perting pagsaka sang diabetic, high blood pressure, ang ibang Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Masaylo tanay sa iban pang mga balita ho. Kantuan tanay sa Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa Pizza 28 sa Friday adlaw to may yara sang turnover sa 62nd IB sa mga pinuno sang Philippine Army. Dira na nabase sa may bato sa Barangay Bato sa Sagay City, no? Balon tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Sagay City sa ka persona arestado sa bypass operation kag duhaman ka mga drug personality na dakpan sa Dakbanwa sang Escalante. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Northern Negros. Aksyon Roger. Aksyon right na tala na nga mga pasakad sang kaso karon ang dakop sa kapulisan ining persona nga sariin arestado sa bypass operation ang ipatigayon sa siyudad sa Sagay mga alas 3:50 tanggal sang hapon kahapon sa Purok Masidulod doon sa Paraiso sa mga siyudad. Ang gindakop amo si Roy Arquillo y Portel alias Karapi, 29 anyos sa edad, kag residente man sa mga lugar. Sa sining operation sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Albert C. na-recover ang isa ka hitseld plastic nga sa diin ang mga bypass item kag kalakip pagid ang isa ka plastic nga may unod man nga sa ginapatihan Cebu kag duha pagid ka mga elongated nga transparent plastic nga may unod man sa ginapatihan nga Cebu. Na-recover man ang gingamit nga bypass money nga 500 pesos kag kalakip pagid ang 200 pesos nga ginapatihan. Ini ang proceed sang amo nga druga. Nagalabot lamang sa mga 1,500 ang bili sa amo nga druga nga na-recover sa sining suspect. Apang ini siya karon na detinado sa bahin sang Cadiz kon Sagay City PNP kag ginaproseso ang pag-file sang kaso. Duha naman ka mga drug personalities ang ginakop man ng Police Major o Police Lieutenant Colonel Hiljan Disty sa bahin sang siyudad sang Escalante. Sa ila sinigi patigayon man nga operasyon sa druga. Gindakop si Ryan Carnicer Iruho, 36 anyos, kagang upod sini nga si Romel Melgar I de la Cruz, 26 anyos, tunan residente sa Purok Busay sa pagkakas poblasyon sa among nga siyudad. Suno sa report, nakuhaan din sila sa duwa ka heat shield, small plastic transparent sa siya nga may unod nga siya bukag tumugman ang bypass item na recover man sa kay Ryan Carnicer nga mong subject sa bypass operation. Kalakip ang 500 piso bill nga mark money na recover man sa siring suspect. Ang duha sa karon ang yara sa bahin sa Escalante City PNP kag nakadetained kag sa subong ginaproseso man ang pagpasakal sang kaso sa pagbayalar sa Republic Act 9165 o pagbaligya sa illegal nga druga kag ang posisyon sa sining illegal nga druga. Report gikan sa Norte Gabancha probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. It is Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa Sagay kag Escalante area. No, kadtuan tanang Central Negros sa Banwa sang La Castillana, persona nga may standing warrant of arrest gindakop sang kapulisan bangod sa kaso nga frustrated murder. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon
Percival Villamor. Sa detalye sining balita upod na kay aksyon na Percival Villamor, Pers. Action Rex, ang La Castellana Police Station nagkandak sang Manhunt Charlie Operation mga alas 8 no? Sang aga kada inisya Manhunt Charlie Operation ginapamunuan ini ni Police Captain Rodjon Daryl H. Negos upod ang aton nga alert team kag ang Warrant Section Division nga si Police Master Nelson Drinya. Kada ini siya ginserbihan ang isa ka persona nga ginkilala dere sa kay Arman Iria A. Pires, 49 anyos, kag ini siya may asawa kaga pumuluyo sang barangay nato La Castellana, Negros Occidental. Ang warrant of arrest nga ginbitbit sa aton nga kapulisan kag gin-serve sa persona may warrant of arrest nga criminal case number 1858 sa kaso naman nga frustrated murder action Rex. Kag ang warrant of arrest ginapirmahan kag ginpanaog ni Honorable Alfonso B. Cambong, former presiding judge sang RTC Branch 63 La Carlota City, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest nga ginserve sa iya may pitsa sa tong nagligad nga mga binulan o kung tinuig sang December 19 tuig 2000 action Rex. Kag ini siya may bill recommended ang korte para naman sa iya nga temporaryo nga kahilwayan nga 200,000 ka pesos action Rex. Karon ini ang suspitsada ara karon naunong sa custodial facility sang La Castellana PNP. Report live gikan diri sa La Castellana PNP ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigong nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sagsang anong kahintangan. Responsable at pagbalita Kagdayon nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbuti
adlaw sa pagtuhaw sa mumbiton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad kita buwas mga kaaksyon sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid sa mga kaaksyon ta, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.